Masobra 1,000 ka mga bagong nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo na record sa Morbidity Week 33. Nakatutok, John Sala. 1,003 ka mga panibagong nga kaso sang dengue na record sang Provincial Health Office sa bugos nga probinsya sang Iloilo humalin Agosto 12 tubtob 17. Nagapanguna sa gihapon ng banwa sang Pototan nga mayara 1,352 ka kaso kag 11 ka napatay. Ikaduwang Pasig City nga mayara 780 ka kaso kag isa ka napatay. Masobra 600 naman ang kaso sa banwa sang Kabatuan, Dingle, Lambunaw kag Santa Barbara. So may mga ara kita mga about 10 municipalities nga nagtaas-taas ang numero sang ila kaso, but majority naman naganubo na. Apisar nga naghaganhagan na ang pagsaka sang kaso on heightened alert sa gihapon ng PHO bangod talulupang don ang pagsaka panaog sang mga numero. Nagnubo man suno kay trabadong pasyente nga ginaatipan sa hydration unit sang tagsa ka banwa. Like sa example for maasin, why na to kita sa may why na to kita sa gym, dito na lang na siya sa RHU. Ang sa Kabatuan, ang ato mga numero sang mga na-admit da nga pasyente, nagnubo na laban-laban, ga-follow up ang Pototan amuman. Padayon ang kampanya sang PHO sa pagpasangkad sang 4S para matap na gilayon ang pagduging isang kaso sang dengue sa probinsya nga padayon sa gihapon ni nagapanguna sa Bugos ka rehiyon. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.